Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagsugalaw sang bagong tuig sa Bacolod nangin matawhay. Probinsya sang Negros Occidental may 7 ka mga firecracker incidents sa tiyon sang Pasko kag pagsugalaw sang bagong tuig. Sa balita nasyonal, pag-isa panawagan ni Presidente Bongbong Marcos sa sining nga tuig. Traffic system glitches nagresulta sa pagka-delay, pagkansilar kag divert sang mga flights. Mayong aga Bacolod, mayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 2, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Ginkalipay ni Bacolod City Police Office PIO Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana sa pagpahibalo nga nangin matawhay ang New Year's Day celebration sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Gabana, nagmadinalago ng kampanya sa kapulisan bangod wala sang nagkalabiktima sa indiscriminate firing kag 3 gid lamang ang napilasan sa firecracker-related incidents. Inis lang ginkilala nga Sanday L. Edbert Patria, 48 anyos ang barangay Bata. Isa ka bata nga lalaki sang barangay Singkang Airport, kag isa pa ka lalaki nga minor de edad sang barangay 16, kag ang tanan nakaangkon lamang sang minor injury sa kamot. Ginpasalamatan man ni Gabana ang mga responsable nga mga gun owners sa siyudad matapos ginpamatian ang ila panawagan nga likawan ang pagpalupok sang ila mga armas lutang. Isa gid ka katalagtan sa kapulisan, okay, wala gid sa report ng indiscriminate firing or illegal discharge of firearm sa pagsaulog sa bagong tuig. Ginapasalamatan ta gid ang mga pumuluyo nga na may mga personal nga armas sa ilang mga kooperasyon nagpapamati sa panawagan ng kapulisan nga likawan gid or hindi gid magpalupok sa ilang mga pusil. Agabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Inisyal nga naka-record sang 7 ka firecracker incidents ang Negros Occidental Police Provincial Office sa tiyon sang Pasko kag pagsugalaw sang bagong tuig. Sulo kay Police Captain Judeces Catalogo ang NOCPO PIO nga sa iya nga pag-check sa monitoring centers sang provincial headquarters, wala nadugangan ang 7 ka insidente nga na-record. Kalakip sa insidente nga na-record among isa ka bata nga minor de edad sa nga biktima nga 40 anyos sa Zone 12, Victoria City nga ginsulod ang candle bomb sa lata sang tinapa kag sang ini ang naglupok, nagtalsik kag naglubong ang mga splinters sang lata sa lawas sang iamay kag utod samtang isa man ka lalaki nga yara sa legal nga edad ang napiskan man sang palupok sa banwa sang Isabela. Kaupod man nga na record ang 45 anyos nga tricycle driver nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon sa barangay Sampinit, syudad sang Bago matapos nga nalukpan kag nautod ang 3 katudlo bangod ginapulot sini ang whistle bomb nga ginsindihan sang iya utod. Palayag ni Catalogo nga mayara sa nga late reported nga incident sa atong Disyembre 21, isa ka 12 anyos ang biktima gikan sa banwa sa Isabela sa diin. Ginalantaw sini ang buga kag naglupok kag siya ang naigo sa natuo nga mata samtang duha pa ka biktima sang palupok ang gikan naman sa syudad sang Kabankalan kag isa sa Kanduni. Suno kay Catalogo ang mga biktima nga nakaangkon sa nga minor injuries ang outpatient na sa karon kag nagpaidalom naman sa intensive operation ang isa ka biktima kag naka-recover na. Ginkompirma man ni Catalogo nga wala pa sila may nabaton yung report o kung na-record angot sa stray bullet incident. Naglao man si Catalogo nga hindi na madugangan pa ang na-record nga 7 ka insidente. Sa iba maraton nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos sa ginbuno. Launa ang takna sang Kagahon Enero 1 sa Site 2, Villa Victoria, Barangay 13, Siyudad San Victorias. Ang biktima ang ginkilala kay Jonathan Serrano, legal sang pangidaron, samtang ang suspetsado naman ang ginkilala kay Jimmy Agtoto, 39 anyos kag pareho man nga residente sa among lugar. Sa investigasyon sa Victoria City PNP, pareho o kung naibaluan nga ginkonfrontar ni Serrano, suspect nga si Agtoto bangod sang tuman kagahod sini nga sound system. Nagtapungulay ang biktima kag ang suspetsado kag natumba si Serrano kag ginbuno siya ni Agtoto sa madamo nga beses sa di nakaangkon sa madamo nga pilas sa iyas nga lawas. Ginhingagaw pa nga madala sa kaayong lawas foundation si Serrano para sa pagbulong apang ni siyang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang nakapalagyo naman ang suspect matapos ang krimen.
Nasapo naman nga isa ka nagakaagnas nga bangkay ang isa ka lalaki sa Uyot Bridge, Sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, Syudad sang Silay, pasado las 9:45 sang Sabado sang aga, Desyembre 31, 2022. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station, wala pa makilala ang biktima bangon niyara na sa state of decomposition ang bangkay sini. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, ginpahayag sa isa ka saksi nga pasado las 11 sang gabi sang Desyembre 26 sang maya nagdulog nga Toyota Innova nga salakyan kag wala sang plate number sa Taytay. Duha ka mga wala makilala nga lalaki ang nanaog sa salakyan ka may isa ka sako nga ginhaboy. Apang weekend sang gin-verify sang saksi ang unod sa basura ginhaboy kag ila nakit-an ang bangkay sang lalaki nga may isa ka sako o kung sa isa ka sako nga may unod nga tulan sang tawo. Ang bangkay yara karon sa Manapla Funeral Parlor sa siyudad sang Silay kag natala nang ipaidalom sa autopsy examination. Ginkumpirmahan ni Police Captain Dax Santillan ang station commander sa Bacolod City Police Station 6 nga patay na sang maagyan kang masapuan ang isa ka biker kahapon sa Quartz Street, City Heights Subdivision sa Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod, mga alas 7:30 ang takna sang aga o kon sang Disyembre 31. Ginkilala ang biktima nga si Kent Drilon, illegal sa pangidaron kag residente sang Henrietta Village, Barangay Singkang Airport sa uman nga siyudad akong diriman sa siyudad sa Bacolod. Suno sa katapos ang EMR rescue nga posible gin cardiac arrest ang biktima nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Ang bangkay sang biktima gilayon gindala sa Funeraria del Lourdes. Pilason ng isa ka lalaki matapos ginlothang sa isa ka hubog nga lalaki sa Sitio Housing Buntoranon, Barangay Washington, Siyudad sang Escalante, pasado las 11 sang Sabado sang gabi, Disyembre 31. Ang biktima ginkilala kay Sunday Luminario, 44 anyos, samtang suspect naman ginkilala kay Eduardo Surigao, 44 anyos, kag parehong residente sa among nga lugar. Sa investigasyon sa Escalante City Police Station, ginpahayag nga nagatindog sa gwa sang iyapuluyan sang nag-abot ang suspect nga sakay sa motorsiklo. Gulpi pa kuntani o kung madalasa pa kuntani Gulpi pa kuntani madalasa ni Surigao si Luminario sa iyang motorsiklo, rason kung nga iya ginkompronta ang suspect. Sa baylo nagpangakig si Surigao kag nagpanaog sa iyang motorsiklo, ginpalapitan si Luminario kag gintiro sa nawala nga bakin sa iya likod. Sa karon pa niya ginabulong sa Vicente Agustino District Hospital si Luminario, samtang nakapalagyo naman ang suspect. Sa kanapusan kabayan sa aton balita lokal, nasunog naman ang isa ka balay nga ginaparagyahan ni Cesar Hironga sa Purok Paloma, Barangay 16 pagkarapos gid sa New Year countdown diri sa siyudad sa Bacolod kag ginaligar bangod ini sang palupok. Suno kay April Opalik kay ingod balay sang nasunugan nga nagapalupok sila sa gwa sa balay samtang nagapanyapon naman ang among pamilya sa nakita nila nga nag-igrab ang bintana sang ilas ni nga kaingod kag naglapta pakadto sa kisame. Palayag sang hinablos ni Rongga nga posible nagtupa sa bintana ang baga sang palupok o kon fireworks sa inturaan sang sunog bago ang bintana ang himo ini sa light materials. Palayag pa ni Upalik nga gilayon man sila nagbulig basya kung mauntat ang pagdako pa sang kalayo. Ginrespondihan man ini dia gilayon sang Bureau of Fire Protection Bacolod City kag iban pa nga mga responders kag rescue unit. Sa karon parang pang ginahibalo sang BFP ang balor sang halit nga gintuga sang sunog. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Pag-isa, panawagan ni Presidente Bongbong Marcos sining nga tuig. Samtang traffic system glitches, nagresulta sa pagka-delay, pagkanselar kapag divert sang madamo nga mga flights kahapon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kagsatod Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado so, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya, pero Oo. bali, hindi man ko kabulig, siya pinansya. Okay, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa mga ka-action ta, kag Happy New Year, everyone! Yes, Happy New Year! Second day of the month kita, of the year pagid, no? So, tanan-tanan na daw medyo damo pa ni Action Doors nga daw la pa kalor recover bala. Yes. Sa kakapoy. Recover sa kakapoy. Okay, ti kalabanan ni nagpulaw man sang December 31. Gali man. Pagka 1 ti way nga dan, pagka 1 Domingo. Iban guro nagpa-beach man niya, di ba? Damo na sila ya. So amuna nga iban daw la pa ni maka-recover sa buong guro ga hurayad man isang tulog. Gali man. May lang kay gin-declare pag ni Presidente Marcos nga holiday subong, special non-working holiday. Ani ta basta na lang sa pizza utso no. Bah, tani ikaw lang presidente no, kay basta pizza utso Sa simana lang. Kasi mana nga pahuway. Pagbalik Saan mo, ko sugod sa klase ya? 4. Diri sa Bacolod ha, public school. Sa public school o 4 sa ang 4. ilang December panibing kalendar taon na ano. Gani, Wala kita na Halata Island sa- Bag-o ba? Ala ta sang panghata kalendaryo, tayo Wala misla na no. isla. Kaya December, bukong 8 do ka. Ano man. Kaya amo na nga salaan ni Paisli- aton kalendaryo. paisli na bi karon ang Nando kalendaryo. man in charge si John Mariman kasi cellphone na to sa gwa oh. Gin shout out. Actually naglakat na siguro. No, paisla ni karon. Padala pa naman ko tani Apple sa iya. Apple. Para makakauno ni anong mga apple. Anong mga apple ako? Mas i-display mo yan. 12 fruits. Para sa December 2023. Muna. Pero ang 12 fruits na, kung di ka dadako na swerte, dakon swerte, pag-urong swerte ko na Naman. 21 bilog akong fruits mo. Bah! 21. Sari-sari gina. Oo eh. Umerte mo 21 gina. Oo eh. Muna. Hindi ma. Ano lang mga prutas, pinamutang mo naman. Yung ko yung kutanin ko 24 para nga hasta dasong tuig, nasakop na siya. Wow. Di ba? Magaling wag na kaya. Wala gid hasta lang gid 21. Dito sa mo niya si Tita Kuya Michelle ya. Alas 9 na sang gabi ko pangita ayaw pa siya sang 12 fruits siya. Wala pa kompleto.
Tapos pagpangita, yaw yung inisip, prutas siya, pagpangita, pag yung nakakita, ay salamat, nakita din ko. Pag-isip niya, 14 na galing, ay ano naman. Di ba, ganin na Gini mo nato? nila 13 lang. Yun na hatag yun sa akadita. Ba, ganin na nato. Kaya para sobrang swerte mo. Gani man, oh. Kaya alam ko lang kung swerte yung maprutas, nga hala nila na baligya sa Kundi, downtown pato lang man. ang panahon, bilang ang oras, bilang nga daw alang-alang. Dito pinakita, ay, ang bowl, pag ang tawag, sila prosperous bowl at tawag. Kuha ng fortune. Fortune bowl. Ng kuha, prosperity bowl. Prosperity bowl, na naman na. Dito pa silang ngita sa mga dahon laurel. Yati ang mga dahon laurel, tapos bala, gisi-gisi. Iyan mo kayo Ano nila ba? magbutang. Nga may laurel pag inaya mo na Kaya yan. mo lagi na butang, ibang cinnamon pa gani eh. Tapos mga money, o madabla. Wala ka mo na naghimo yaw. Huwag kami naiyagay mo yan. Oo. Ato siya, amo tong first time yung himo, ka nakita, estupad balay bla sa tita ko man. Huwag ko na igin na sa ligang swerte, kuya sa mga prutas yan. Di syempre, dapat sa imo ko galingon, kaya ginaya maghimo. Bisa na pa, bisa pilapra ka krutas, binubutang mo yung wala kaya ga, Papaningwa. wala ka gagimo Huwag kang ya. kapaningwa. Oo, wala kita may mahulog si mga swerte. Okay? Pero hindi man malaing nga maghimo ka man sila. Oo. Hindi mamlaing nga maghimo kasi na. Puti. Diba si Blam, maghimo ko sang prosperity bowl, duway gid may gabot ng swerte. Kaya pungko ka lang gali ya. Bilog ano ya. Ang kapalaran taya ara ya sa grasya sang Ginoo ya. Yes, Ang aton nga swerte ara taya. Di ba? Kag sa aton man pagpaninguha. Morning dada sa nagabonitor sa Facebook, please like, follow and share kita. Mga ka-aksyon ha. Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan, good morning and Happy New Year. Ana Sinoro, morning man. Kay Teresa Linaha Kayaw, mare, good morning sa imo. Kay pare Gilbert Dira Kayaw, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy first day of the year. First day pa to sa ila mo. Dito tiya to siya, tanaw siya football sang Vikings kay sang Green Bay. Enjoy, Ma'am Van. Yes, Doc Matt Mayo. Happy kay New Dr. Year Matt dira sa Mayo. inyo. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning mandaran, Happy New Year sa inyo dira. Ni amigo tada Milchor Melos, Billy Albay, Erla Vega, Tubuning Imbang, good morning sa inyo. Standby na sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Número 1.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagapilar si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-isa para sa Pilipinas karon nga bagong tuig. Ini ang kaundan sang panawagan sang Presidente sa iyang mensahe pa sa pagsugalaw sang pungsod sang tuig 2023. Sa amo nga mensahe ginpahayag ni Marcos Jr. ay paglaom nga magahalin sa matuod nga pagpalangga sa kada Pilipino kasi kaugalingon nga pungsod ang kabakod kag inspirasyon para sa pag-isa. Kadungan sini ang padayon man nga panugyan sa publiko nga magbuligay para sa malambot ang nag-isa nga tinutuyo bilang pumuluyong Pilipinon. Sunod sa Presidente, ang bayanihan ang liyabi sa pagpapakod sa tanan para sa pag-atubang sa kabudlayan kag padayon nga panghangkat sa kabakod sang pumuluyong Pilipinon padulong sa tuyos ni nga matagan sa mas maayo nga pangabuhi kag mauswagon nga buwas damlag ang kada Pilipino. Naglambot sa 282 ka mga domestic kag international flights padulong kag pagwa sa Pilipinas ang na-delay, kanselado kag gin-divert sa ibang nga airport kahapon nga adlaw Enero 1, 2023. Sa report sa Manila International Airport Authority, nagluntad ang power outage sa Philippine Air Traffic Management Center. Nadula man ang communication system sa mga airlines. Nagpangayo naman sang pasaylo ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kun kaap sa mga pasahero kag nagpasalig nga masulbar ang problema sa mas madali nga panahon. Dugang pa sang kaap prioridad sa karon sang ilahan siya ang mga pasahero kag mapasiguro nga yara sa maayong kondisyon ang mga eroplano. 4 sa nga Domingo sang hapon sang amat-amat naman nga ginbalik ang biyahe matapos partially nakayo ang glitches sa traffic system. Nagpabutyag naman sa pagupod sa kalisod si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtaliwan ni Pope Emeritus Benedict XVI sang Disyembre 31. Sa isa ka pahayag pabutyag sang Presidente ang iya pagpagigunong sang pungsod sa paagi sa paghalad sa pangamuyo sa nagtaliwan nga Pope Emeritus. Samtang liwat gindumdum sang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang maayong nahimuan kag pamatasan ni Pope Benedict XVI. Diri ginkilala nila si Pope Benedict XVI bilang Pope of Charity bangod sa umpisahan sa nga episkopacy nga may titulo Dios Caritas Est o kon God is Love nga isini ka madalom nga theological encyclical. Nagtaliwan ang si Pope Emeritus Benedict sa edad nga 95 kapin isa ka dekada matapos siyang ginkabig bilang pinakauna nga pontiff nga nag-resign. Ginmando naman sa Department of Health o DOH sa tanan nila sa kupan sini nga padayuno ng heightened surveillance particular na sa mga biyahero gikan sa China. Ini sa tunga sang liwat nga pagtaas ng kadamuon sa mga kaso sa COVID-19 sa mga pungsod sa nasidlangan nga bahin sang Asya. Sa dalom sang Memorandum Number o kon Memorandum Order Number 2022-0578 ginmanduan sa ahensya ang tanan nga Centers for Health Development nga siguruhon ang tayuyon nga pagpakiangot sini sa mga concerned agencies kag mga sa lokal nga gobyerno para sa pagmonitor sa ilang mga lugar. Ginmando man sa DOH sa mga nasambit nga center ang pagbulig sa ginpabasko nga pagpatuman sa border control protocol sa tanan nga entry ports sa pungsod. Plano naman sa Department of Health nga magtukod sa isa kagatos ka mga specialty centers ini katuig. Suno kay Health o kon na Department of Health OIC Maria Rosario Vergere, 104 ka mga specialty centers sa Gwa sang Metro Manila ay patukod. Ang ining mga specialty centers ang ginapatukod sa sulod sa ospital agud masiguro nga may special care kag pagbulong ang kalalain nga balatian. 2.3 bilyones pesos ang propose nga alokasyon sa sining proyekto. Ini man ang kabahin sa Philippine Health Facility Development Plan 2020 to 2040 nga ang tinutuyo nga maghatag prioridad sa mga rural areas nga wala sang specialized centers. Naka-record ang Philippine National Police kon PNP sa isa ka kaso sa indiscriminate firing sa Mamburao Occidental, Mindoro durante sang pagsaulog sang bagong tuig. Sulo kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Red Maranan, base sa nakuha nilang impormasyon, isa ka sibilyan ang imbabado sa pagpalupok sa armas sa iya mismo og saran sa nga gilayon naman gin-report sa kapulisan. Naaresto ang suspect sa mga nagresponde nga pulis. Sa karon nagapadayon ang pagkuha sa impormasyon sa PNP angod sa iban pa nga na-record indiscriminate firing incidents. Ang kapulisan na naka-full alert status tubtob Enero 6, 2023 agod masiguro ang seguridad sang publiko. Ginasuportahan naman ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III ang plano ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi na pagpalawigon pa ang state of calamity sa Pilipinas mangod sang COVID-19. Madumduman sa itong Huwebes ginpahayag ni Marcos nga nagadua-dua siya sa pagpalawig sa state of calamity
nga matapos nagligad nga adlaw sa piyak sa pangabay sang Department of Health. Suno kay Marcos, nagapangita pa sila sa paagi nga sa piyak hindi na paipatuman ang state of calamity, mapadayon ang paghatag sang mga benepisyo sa mga health workers, apang ginpahig sang DOH nga mahimo maapektuhan ang COVID-19 vaccination program kung hindi pagpalawigon. Ginmanduan sa National Privacy Commission o kon NPC ang telecommunications companies nga maghimo sang separado nga page para sa ila promo angot sa SIM card registration. Ini ang ginanunsyo sa NPC matapos ang katahap sang pila ka mga users nga gamiton ang ila personal data para sa marketing, profiling o kon sharing sa third-party partners may angot sa SIM card registration. Una na ang ginmanduan sa National Telecommunications Commission ang pila ka telcos nga ipathag ang dugang nga options nga nabutang samtang nagaparehistro sang SIM. Sunod sa NPC, ginmanduan ni Privacy Commissioner John Henry Naga ang mga telcos nga ilakip sa separado nga page ang mga notices kaga tick boxes nga hindi related sa SIM card registration. Dugang pa sa NPC, ang Smart ka Globe ang nagpahayag sang ila dugang nga tick boxes kalakip ang promotional nga optional. Ang dito nagsiling naman nga hindi sila magpahamtang sa checkboxes nga nagapangayo sang consent para sa marketing, profiling o sharing sa third-party partners. Pahayag sa NPC nga ginasiguro sang mga telcos nga mayara sang option ng mga users sa pag-opt-out sang receiving promotional alerts o promotional alerts. Dugang pa sang komisyon, padayon sila nga magpakiangot sa telcos kay iban pa nga stakeholders para sa maayo nga pagpatuman sang SIM card registration bill. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Happy birthday danay gali kay Jimmy Yong Sr. Jimmy Yong Sr., happy birthday halin kay Teresita Yong. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod ka Action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Maayong adlaw mga kaksyon.